May ayuda para sa mga BarDa kung fans na ni Barbie Forteza kag David Licauco. Ini matapos gin-release na ang exclusive look sa BarDa sa ila upcoming film with That Kind of Love. Naka-business suits ang Sparkle Star sa ila photoshoot na ginikiligan sang fans. Comments ang fans, can't wait na kuno sila nga makita ang duha sa big screen. Na-prank sa taping sa Abot-Kamay na Pangarap si Richard Yap. Iniyang sa pihak sang mabugat ng mga eksena sa afternoon heat drama series nga Abot-Kamay na Pangarap. Sa video, makitaan nga may eksena sa ospital kung saan dapat magsulod si Zoe nga karakter ni Kazel Kinawuchi, pero sa baylo nga si Zoe, si Mama Taday nga makeup artist na magwa. Happy naman ang cast ka crew nga sa pihak sang kakapoy, may time sila nga mag-bonding. Liwat nga gin-showcase ni Ysabel Ortega ang iya vocals iya covers ng The Little Mermaid theme song A Part of Your World. Sa TikTok, gin-post sang Voltes 5 Legacy star ang iya videos at nagakanta sang iconic Disney song. Una na nga nag-trending ang iya bersyon sa California King Bed ni Rihanna. Samtang yari naman ang mga eksena hindi mo dapat mamiss sa Voltes 5 Legacy. Ang beast fighter nga si Gardo kag si Voltes 5 Pag-atubangay na. Ang pambato nga laser sword sa Voltes 5 team, mangin epektibo ayhan. Ano palang bago nga teknik nga madiskubre ni Big Bird. Inakagiban pa nga Maaksyon ng mga eksena ang bantayan sa Voltes 5 Legacy sa GMA Telebabad pagkatapos ang 24 oras.